962 ka mga individual nakabaton sa second dose ng Sinovac vaccine subong nga adlaw. Kag Mayor Jerry Triañas fully vaccinated na. Nagpadulong sa vaccination center sa Central Philippine University ang 70 anyos nga si Felix Laruscain agod magpabakuna. Ini ang nakabato na sang second dose ng Sinovac vaccine subong nga adlaw. Para sa iya, importante gid nga kompletuhon ang dosage sang COVID-19 vaccine agod maproteheran ang iya kaugalingon. Siyempre daw at ease na natural gid daw, at least nga daw relax ka bala kay you have already the vaccine. Para kay COVID-19 team focal person Dr. Roland J. Fortuna, nangin matawhay ang vaccine rollout subong bangod organisado ang sistema nga ilagin patuman. Sa subong daw smooth sailing man kinagamit ang Rose Memorial since nga last pagsugod tagawan sang Astra to bala. So medyo controlled na ang gasulod naton, may ara na ta waiting area. Kag susubong keep track na namon kung pila nang nakasulod kaysa entrance pa lang ga numbering system kita. So dito mabala na namon kung pila na nakasulod, pila nakabakunahan. So ma-estimate na ang number of vaccine nga available pang ara sa aton subong. Subong man nga adlaw nakabaton sang second dose sang Sinovac vaccine si Mayor Jerry Triañas. Ang alkalde ang nalakip sa 1,962 ka mga individual nga nakabaton sang second dose sang nasambit nga vaccine subong nga adlaw. Ang susubong ang mga nabilin pa ara pa sa mga 2,100 o 2,158 I think. Ang bilin pa nga for second dose sa subong adlaw. Kahapon naka 1,633 man kami nga nag second dose man sang Sinovac. Yes, ang City Health Office, kang City Government, under sa leadership ni Mayor Jerry Triañas, as long as sige-sige abot sang aton vaccine, sige-sige ning rollout naton. Samtang, sa padayon nga pagpatigayon sang vaccine rollout sa syudad, ginalantaw na sang COVID-19 team nga posible manginduga nga vaccination site ang Iloilo Convention Center kag Transport Hub sa Iloilo Business Park. So far sa pagbisita namon to sa Icon, nakita namon nga feasible man siya gamiton as a vaccination site. Ang kinahanglan nilang gid namon is the human resource. Kay tisa diri pa lang kung i-maximize naton at around mga 4,000 vaccinees per day, kinahanglan namon sang damo nga mga human resource like ang mga doctors naton sa assessment, mga aton nga vaccinators kag ang sa post-vac. So kung makakam up kita sang adequate number sang mga volunteers as well as ang mga empleyado naton sa City Health Office, pwede gid nga maka-open kita liwat sang isa pa ka vaccination site. Sa tion nga mabuksan na ang dugang nga vaccination site sa syudad, nagakinahanglan sang dugang nga mga volunteer health workers. Gani sa luyag maghatag sang ila serbisyo, magpakig-angot lang sa talatapan sang Iloilo City Health Office. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pagpatigayon sang genome sequencing sa Philippine Genome Center Visayas, suportado ni Mayor Jerry Triañas. Nobyembre sang nakaligad nga tuig sang gininaugurahan ng pinakauna nga Genome Center for Visayas sa Iloilo. Sila ang nagbulig sa pag-set up sa mga laboratory nga nagapatigayon sang COVID-19 testing pati na ang training sa RNA extraction kag RT-PCR COVID testing. May pasilidad kag personnel ang Philippine Genome Center Visayas nga sarang makapatigayon sang genome sequencing. Ang proseso agod mahibaluan ang mga variants nga nakasulod sa isa ka lugar. Gani para kay Mayor Jerry Triañas, dako ang mabulig sini sa pag-detect ilabi na sang bag-o nga mga COVID-19 variants kung mismo diri na dalon ang mga COVID-19 specimen. Kabati man ko UP in the Visayas, daw gina-workout man nila nga makabutang man sila sang isa ka genome sequencing center dito sa ila sa Miagao. Di kung may ara man to, di bisan i-forgo ta na lang ang sa SNL nga i-capacitate ta. Sa pinakaulihi nga sample nga ginpadala sang Iloilo City Government sa Research Institute for Tropical Medicine, wala sang may na-detect nga bago nga variant sang COVID-19 sa syudad. Sige pa ang padala sang specimen sa Manila apang ulihin na kung magbalik ang resulta. Gani nagapati si Mayor Triañas, mas maayo kung diri mismo sa Iloilo ipatigayon ang genome sequencing. Magluwas sa Philippine Genome Center Visayas, nagapati man ang alkalde, sarang makapatuman sang genome sequencing sa Western Visayas Medical Center Sub-National Laboratory.
Para naman kay Dr. Victor Marco Emmanuel Ferriols, importante ang genome sequencing agud mahibaluan kung ano nga COVID-19 variant ang nakasulod na sa isa ka lugar. Nga importante nga mabalaan naton kung libot na siya sa population. One of the main reasons kung for example, these variants have been called variants of concern is because may nakita nga ebidensya nga mas dasig maglapta or mas transmissible ang ilan sa mga variants na to, mainly ang UK variant, ang South African variant. And given the fact nga may capability ang virus or may ebidensya tayo nga makita nga mas dasig siya maglapta, it means that the population is more at risk in contracting COVID-19. And what we want to happen is to prevent the spread of this virus. The main reason kung mas dasig siya maglapta, for example, is we call it yung mutations sa spike protein niya. Itong spike protein sa virus, siya ang form actually nung parang spikes or corona sa palibot ng virus. Ang munang ginatawag siya ng coronavirus. Dason, ang mga mutations sa spike protein na to have been somehow associated with the increased transmissibility. Samtang wala pa mahibaluan kung ano nga variant ang nakasulod sa Iloilo City, kag padayon ng pagsaka sang COVID-19 cases, may apila si Dr. Ferriols. When we talk about vaccines nga, sa mga vaccines nga gasulod diri sa Pilipinas subong, irrespective of hambalon sang iban nga mas effective ang iban nga vaccine kaysa sa iban, no matter how reduced the effectivity is, it still provides us with a certain level of protection. So, bisan hambalon ta na 50% lang ini or ang isa 90%, ang 50% is still better than sa wala. So, kung ara ang opportunity para sa tanan sa aton nga magpa-vaccinate, hindi kita magduwa-duwa na magpa-vaccinate. And the benefits of this will always far outweigh ang possible risks na pwede kung magpabakuna ka. Bisan na bakunahan na, importante sa gihapon nga sundon ang mga minimum health protocol pareho sang pagsuksok sang face mask, face shield, kag social distancing. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pinakaunang virtual hip-hop songwriting competition ang ginpatigayon sang Iloilo City Sports Development Division. Isa si Gerald Manahan sa miyembro sang masobra 60 ka mga individual nga nagpasakop sa virtual hip-hop songwriting competition. Si Manahan ang masami nga nagapakigbahin sa mga hip-hop competition sa sulod na sang 8 ka tuig. Gani tuman na lang ang kalipay nga iya nabatyagan sang sila ang nagdaog kag nakakuha sang una nga pwesto sa pinakauna nga virtual songwriting competition sang Iloilo City Sports Development Division. Nabunga man ang amon nga mga ginsakripisyo nga mga ginsulat kag mga ginpreparahan namon kag dungog man sa syudad sang Iloilo nga kami ang nagdaog. Bali ang amon nga paganda sa preparasyon sa muna nga kanta. Gimbase namon sa tanan-tanan nga historical sang Iloilo, ang traditional, and culture sang Iloilo kag ang mga nabaton sang awards sang Iloilo. Kag kung ano ang kabaskog ang Ilonggo kag padayon lang. Sa muni nga songwriting competition diri namon napakita nga kung ano katalento ang mga Ilonggo kag kagapasalamat kami kay Sir Rodi Berongco kag sa mayor naton nga si Jerry Treñas kay ginggaan niya kami sang oportunidad nga maipakita ang amon ang talento kag ang sa amon nga mga upod kagapasalamat man ko sila kay naganuman sila nag-attend man sila sa mga muna ang kompetisyon kag padayon lang sa andom. Si Gary Galeto, isa man ka Ilonggo hip-hop artist, kag nagpahayag man sang mensahe sa mga kapareho niya nga mga artist. Salamat kami kay Mayor, kay gingaan niya tsansa nga matigayon ng muning virtual event, kag ginbuligan niya ang mga Ilonggo artista nga makapadayon gyapon sa aton sang ila mga handom. Padayon lang kag sige sulat kay pila kadlaw mabunga ginang ila nga ginahandom. Basta sige lang iskan damo ga isa man simo padayon lang yapon. Bali kami may pandemic
ginatsagaan ginamon gyapon nga makasulat kami sang mga kanta para lang nga malabot namon ang andom namon. Tema sang grupo nanday manahan kagaleto amo ang tuhoy sa tradisyon kag kultura sang syudad sang Iloilo. Ang ila composition nga gintiguluhan Uswag Iloilo amo ang nakakuha sang una nga pwesto. Ang iban nga nagdaog sa kompetisyon ang nakabaton man sang certificate, cash prize kag libre nga music video recording. Suportado sang Iloilo City Sports Development Division Office ang mga aktibidad sa diin sarang mapakita ang abilidad kag talento sa mga Ilonggo. Gani magluwas sa hip-hop songwriting competition, may mga virtual sporting events man nga ginpatigayon. Kaluyan mo very successful, no? So naka-award na kita sa mga winners naton last Monday lang gid. May ara kitang freestyle sa football. May ara man kita sa skate. Then ang artist naton kag ang hip-hop songwriting composition. Dugang panihong ko, makabulig man ini sa paghana sa mga pamatanon sa pag-angkon sang healthy lifestyle kag makapaayo sa ila mental health. Mas amo ginagani ang kakadako ginabulig kay actually kadamo-damo sa mga youth bala kay mga aton athletes nga nagakonsulta sa aton kay nabudlayan na sila sining pandemic kay mostly do hindi kita ka go-sing sports considering sa mga prevention, mga restrictions yung aton IETF bala. So amo na nga para lang masigi mabuligan naton sila kay ang effect bala mostly sa mental health ng kabataan. Do nagabudayan sila kung anong himuon nila, kaya hindi sila kag-go sa sports na gusto nila. So gintagaan naton sila chance nga if ever nga hindi sila makakuan sa go sa sports na gusto nila, divert nila sa mga ibang talents bala. So nagano kita kay ang hip-hop composition kay niya isang din lang pwede na maobray. So it's good kay daw nami ang iyang response ang effect ya. Kagadamo gali sa mga Ilonggo ang mga may talent sining hip-hop song writing. Samtang, may good news naman sa mga wala nagdaog sa hip-hop songwriting competition. Inabangod may next round pa, agud sila ang mahatagan sang tsansa. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.